truth about eternity, who will go without waiting to tell it to the world that Jesus is soon to come again. Go and tell it to the world that from sin and so much trouble the people can be free. Go and tell it to the world that Christ is coming soon in victory. Dayad nga gabi sa tanan nga mga kabyanan namon dira, mga kauturan, nga amon mga kaingod nga yari man diri sa amon nga nagatutok diri sa programa Kamatuoran Pagatunan. Kamusta kamo tanan mayong gabi gid? Ayhan ara kita karon sa mga problema, ara kita mga kabyanan sa mga crisis ang pangapamalatian, no? So dalong tanin karon sa aton nga prayer request, no? Kag kumiara kamo nga pagkanamyaw pagid, no? Mas maayo man. Inyo dira mabutang karon sa aton nga comment section ang miara kamo nga prayer request, no? Kag pagpanamyaw diri sa aton nga programa. So ko po disubong sining gabi Brother Israel Kiyong kag ang atong partner diri Brother John Villanueva sa ako sa subong, no? Sunod ko nga mga inadlaw maging kaupod na sa naton diri para diri sa aton nga programa. So mayong gabi sa liwat sa tanan nga mga kabyanan namon, manamyaw kita Brother ginatamyaw gid naton dira ang isa naton ga utod nga ara sa may dinini Hong Kong Brother Noy, no? Kaupod naton sa technical side Brother Glenn Brian Dicado, siya karon nagauyat sang aton malahalon nga kamera dira. Oo. So welcome gid diri sa aton nga programa. Dinto nga aton kinadi nga talumyawon nga isa taton ka utod, no? So sa palabuton nga kuan sa palabuton nga 24 Brother Noy, no? Naka-schedule ini sa baptism dito sa Hong Kong, no? Ang isa naton ka utod nagasapdag diri sa atong programa kag nagahatag sang suporta, no? Si Sister Jonah Altomera. Sister John, thank you gid, no, sa sapdag sa atong programa. Salamat gid, no, kabayong Ginoo magpakamayo gid dira sa imo sa Hong Kong upod sa imo nga mga kabyanan, mga kaparintihan, no. Kag ginatamyaw man naton si kuan, no, natamyaw man naton dira ang mga kultura naton diri sa may Lapos Seventh-day Adventist Church, no. Maayo gid nga pagtanaw sini nga gabi. Kag before kita magumpisa gid Brother Noy diri, no, sini nga gabi magapangamuyo kita. Ginoong Dios, sa sini nga gabi nagakalipay kami, ngitagaan mo kami sang maayo nga panahon sa tuon sang imo pulong subong man Ginoo sa paghatag sang prayer request karon pagkatapos sini nga programa. Kabay pa Ginoo nga sa gyapon ikaw magpakamaayo sa amon. Kag tigai kami sa pinaalam sa sini nga gabi nga sa diin magkatuon kami sa imo mga pulong. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So madamo nga salamat sa liwat, no? Kag mayong gabi. Ang aton pagatun-an sa sini nga gabi, lipot lang ni, no? Di ta magpadugay gid kay after sini may ara kita nga prayer request kag maghahatag kita dayon sa mga pagpanamyaw, no? So ang aton unahon diri, no? Ang topiko naton diri ginatiguluhan ini, what is life after all? Ano ba lang kabuhi pagkatapos sining tanan mga kabyanan, no? Ano ba lang kabuhi? Nagambal diri sa aton nga topiko sining gabi, plan your life because you may not see tomorrow. Ano kuno? Planuhon naton ang kabuhi kay wala kita kabalo sang buwas na, no? So ginatamyaw ta dagali si Sister Rosie, no? Ara sa lipat ko sang lugar, Sister Rosie, Hong Kong man isabla mo. Sister Rosie, kamusta? Hello. Ano pagid? But when your life is well planned, you won't be afraid of anything, no? Kung ang imo nga kabuhi na plano sang maayo, wala kita sang kahadlukan, no? So kalabanan subong sa aton diri Brother Noy, no? Nagakalisang tungod sining nagakatabo diri sa aton nga
sa aton subong ginatapakan ng kalibutan nga sa diin damo subong sang kakulugmat nga mga gakalatabo no labi na gid ining pandemic bla no nga aton karon subong ginasuprer diri sa aton nga nasyon no hindi lang niya sa diri lang sa Pilipinas kundi sa kabug-os nga kalibutan nga isyo no. So bisan kita diri apektado no sa sining pandemic nga nagakatabo tungod ini sang COVID-19 mga kabyanan. So kung ang aton nga kabuhi na plano sang maayo wala kita sang ginatawag nga kadlukan diri no. So ano ambal diri? Act right and live godly always, be a helping hand to others no. Ano kuno? Klanan mangin maghimo kita sang maayo kag magkabuhi nga Dios non kag magbulig sa isa kag isa no. So kalanan namon ang aton nga ginahimo no. So mayari diri nga panghuna-una no. Number 1, eternal life is free. Nan. Church entrance is free no. Kaagi ka nga nagsimba ka nga may bayad uy no. Salvation is free kaluwasan na libre na. Ang pagigugma sang Dios libre na. Ang ginawa nga ginhatag sa aton sang kabuhi sang ginawa sang Dios no nga ginhatag sa aton libre man ina mga kabiyana no. So isa pa diri ka panan-awan cigarette magbakal ka sigarilyo may bayad no prostitution may bayad ang alcohol may bayad no power to the world may bayad no. So magkuha ka sang kwan magkuha ka sang ano panawagan ni bandero na niya sang barangay clearance may bayad. Magkuha ka sang panawag ni sang NBI may bayad no. Tanan na lang may bayad no. Pero ang ginambal to kina eternal life free ni. Wala niya bayad no. Salvation is free. So ang pamangkot, then why are people paying for hell while paradise is free? Na, no? So nga ang tao nagabayad sa impyerno sining kalayo nga ang paraiso gali kuan man lang no, libre man lang no. So aton nga una-unaon ni mga kabyanan, no? Believe in Jesus and you shall be saved, no? Tuo kita sa kay Ginoong Hesus kay maluwas kita. We always think of Valentine's Day, no? Kapaminsar kita na ang Valentine's Day is February, no? Kapaminsar kita sang birthday, Father's Day, Mother's Day, Children's Day, tanan na ng day, ari din, no? Our Day, Farmer's Day, Teacher's Day, ano pa diri, Christmas Day, lapit na lang, no? Independence Day, Boxing Day, this day, that day, ano pa na day in, day out. So have you ever thought no una bla kita sang ginatawag nga Judgment Day no, is it going to be a day of celebration or condemnation for you? Amo ni bla ang isa ka ginatawag nga adlaw sang selebrasyon o kon ang pagkondenar sa imo? So if you are safe susubong nga panahon mga kabyanan kung ikaw abi ara kada karon sa imo nga secured nga area, paano naman ang imo nga mga abyan? Paano ang imo mga loved ones, no? Mga pamilya mo, tupad balay mo, no? Show them love by telling them about the Judgment Day. May paghukom nga bagabot. So amo na nga ang ari kita diri karon para sa pagpatag sining mensahe nga ginatag sa ato, no? So may isa diri kalambalanon, ang totoong kahulugan ng buhay ay hindi sa dami ng kayamanang mayroon ka. Hindi sa kagandahan ng muka at katawang mayroon ka. Hindi sa taas na at damit ng pinag-aralan, ang dami ng pinag-aralan, mayroon ka. Hindi sa dami ng kaibigan or kasikatan, mayroon ka. Kundi ang totoong relasyon natin sa Diyos at sa kapwa. Na, so amoy na ang kinanlan natin, diri mga kabyanan, kag mga kulturan. Wala niya sa ginatawag nga iniskwilahan. Pero maayo gini may iniskwilahan kayo, no? Badernoy. Kaya para nga makabalo ka magbasa, kabalo ka maghangop, no? So, hindi ini mas importante kundi ang isa ka matuod nga relasyon sa aton Dios amo ni sa kag sa aton nga isig kapariyo amo ni siyang dapat naton nga hangpo, no? So ang pagigugma nagahatag sang ginatawag nga warning, no? Warning, magambal kita warning amo ni siyang ginatawag nga pag ano gani panawag ni dinakunan ka bla, no?
Di na hambalan ka nga may manog-abot nga hindi maayo, no? So, Day of Judgment, no? So, may ara adlaw sang paghukom. Ato na mabasa sa Ecclesiastes chapter 12 verse 14. Kung yara ka mo Biblia dira manugwali, no? Live na live kita subong, hindi tani mapakita dira sa video naton. Kay ang Dios magadala sang tagsa kabinuhatan sa hukmanan pati sang tagsa kabutang nga natago kun ini maayo o kun ini malaot. So may ara ginatawag nga hukmanan diri, no, sa Ecclesiastes chapter 12, no? Nga ang Ginoo magadala sini kag ang makabaton sini amo ni ang mga tawo nga nakahimo sang maayo kag ang mga tawo nga naghimo sang malaot. So ti kon maayo hinimuan mo diya brother, no, may tendency maayo man ang mabaton mo, no? Pero kung malaot ang imong ginhimo, so hindi maayo man yung madangtan mo sini, no? So ang Daniel chapter 7 verse 10 ano pag ginambal diri, ang paghukom gintalana kag ang mga libro ginbuksan. So may paghukom, no? So amo ina nga ari kita diri agud to nga mapabalo naton nga may adlaw sang ginatawag nga paghukom, no? So fear God and give glory to Him for the hour of His judgment is come, no? Sa Revelation 14 verse 7, no? So kadluki ang Dios kadatagaan ta sa sanghimaya, no? Kay ang oras sang iya nga paghukom nagaabot. So mo ina nga nagawali kita diri sang kamatuoran. Agud to nga mapaalinton naton, no? Ang mapaalinton naton sa mga kadam-an dira naton, mga kabyanan naton nga nanungod sang malapit na nga pagbalik sang aton nga mahal nga Dios, no? So ano pagid? So ang badri si isa ka quotation, umbrella can stop the rain but can make us stand in rain, no? So ang ginatawag diri nga panawag ni payong, no? Hindi ni makapauntat sang ulan kuno. Pero makatindog kita sa ulan, no? Kahit hindi ta mabasa mo. Mabasa man ta guro protein lang, no? Depende sa ulan. Confidence may not bring success but gives us power to face any challenge in life, no? So ang confidence wala ini nagadulong sa aton nga mangin madinalagon kita mga kabyanan. Pero ini nagahatag sa aton sang gahom na matubang naton ang mga pagtilaw sa aton nga kabuhi, no? So confidence kita sa pagkapot sa aton nga Ginoo, agud to nga hindi kita mapaslawan mga kabyanan. So what is life? Ano bala ang kabuhi, no? So amo ni sa ang main gid nga topic na to, no? So they say it's from B to D, no? Ano bala ang B kag ang ano pagid ang D? Ang B from birth to death, no? Pagkatawo kag mapatay. But what's between B? Ano bala ang sa tunga-tunga sang B kag sang D? So it's a C, no? So what is a C? It is a choice, no? Amo na siya ang natawag nga pagpili. Our life is a matter of choices. Ang aton kabuhi isa ina sang ginambal naton nga pagpili, no? Siyambal diri, live well and it will never go wrong, no? Magkabuhi kita kag hindi na gid magpakasala, no? So amo ina nga kinahanglan naton nga magkabuhi sa nagakaigo sa tubangan sa atong Ginoo samtang ari pa kita sa sini nga kalibutan, no? Kay kun in kaso ginman nga madula kita sa sini nga kalibutan, nakapanguyat kita yung mga kabyanan sa kamot sa Ginoo, no? So the secret to a happy life is prioritizing God, no? Ining sekreto sa malipayon nga pagkabuhi amo ni nga unahon tagid ang Dios sa tanang-tanang ginahimo, no? So amo na siya ang dapat naton nga hangpon diri. So ano pagid? Sa quotation, you may have had a bad start in life, but you can have an awesome finish in Jesus. Amen. So sa sini nga panahon karon sa aton diri nga pagkabuhi, may madamo gid ang mga pagtilaw, no, nga ginaagyan naton karon, no? So basi wala kita sa pagkaon, wala kita sa kinawadon, sa pamalatian, ara kita abi sa mga ginatawag nga mga paghimudos, no? Stress para sa mga estudyante ta subong, no? Naga-stress sila, no? Sang ilang kuan bader, no? Sang ilang nga ano panawagan ni modules, no? May nagpadala gani sa pangamuyo karon, dalon sa pangamuyo ang asa naton kautod, no?
nga kuan siya no, nag-struggle siya, nag-stress, nagaka-stress siya Brother Noy sa kuan no, sa module ya no, siyang sinulan dagon no, bisan sinuod subong nagaka-stress ang modules no. Sakto nga akong term module. No? So mo ina no. So pero but you can have a awesome finish in Jesus no. Kung ara lang kita sa Ginoo sa palaabuton, may ara kita sang maayo no nga pagtapos no. Sang kay kunara kita sa aton nga Ginoo no. So somebody we ought to be living as if Jesus died yesterday, rose this morning, and is coming back this afternoon. Amen. So ang Ginoo lapit na gid lang mabalik no. Lapit na gid lang mabalik ang Ginoo. Hindi kita gid pagpabayan sini mga kabyanan. So panghawid na gid kita kapot kita sa malig-on sa aton Ginoo no. So ang isa sa mga pamaagi diri mo ini nga magpamati kita no, maglantaw kita. Buwas sa gabi no, tingwaon naton no nga maka-live naman kita liwat. Agud to makapadayon kita diri sa pag broadcast no, sa paghatag sang pagpalig-on sa aton nga mga kabyanan dira no. So magpakabakod kita mga kuturan kag mga kabyanan no, sa aton nga kabuhi. Kay wala na gid man ta sang iban nga kuandre Brother Noy no. Wala naman tasang iban nga napanawagan ni. Wala naman tasang iban nga dalangpan. Kundi amo na gid lang aton yang kuan no. So nagginahod nga aton diri nga speaker no. Sige lang. Okay. Thank you very much no. So sini nga gabi pasalamatan nato ng Ginoo. Itagaan kita diri sang kaygyunan nga magkahimo kita sa inyong programa. What is life after all no? So, pakadto naman kita sa aton nga prayer request sa sini nga gabi. Prayer request kita. So, prayer request no. Sa Hong Kong bro, okay, sa Hong Kong si Sister Rosie Dinis Cafe no, grabe yung ngalan niya no. Sister Rosie, thank you gid Sister Ros no. May bagyo diri T8 or typhoon number 8 ba tribling nga typhoon gani pray naton sila dito sa Hong Kong man no. So lapitan na sila dito ni Sister ko no. Si Sister Jillian Saban no. Hi sister, mayong nga gabi. Padala ta sa pangamuyo diri ang aton nga utod no. Okay. Sino pangari diri man? So mayong gabi gid sa tanan no. Upo diri sa programa naton si Bro Nonoy. Ang akon gid nga pakaisa no. Yara man sa malain karon nga kayong tangan. Paliog naton dalon sa prayer mga kabyanan. Kag dalon ta man karon sa aton nga prayer request no. Aton nga uto diri no nag Junar Valenzuela. Hindi ko makita niyo mga kabyanan aron. Yung pakita ko nando sa nagligad. So, ara. Kita, bro. Hindi gawa. Sige lang. Hindi sa mapokus, no? So, dala natin sa pangamuyo. So, man, may nag-text sa akon kayo na nagpadala mo sa pangamuyo. Isa naton kautod, no? Nabulayan sa na-stress sa bro sa kwan. Sa budjol, no? So, dalawang sila sa pangamuyo. Dason, dalawang naman sa prayer request no si brother naton Banoy no. Subong medyo mataas ang iya creatinine kung di ko magsala no. Dalawang sa prayer brother Banoy Bunda no. Subong man dalawang naman sa pangamuyo ang ining pandemic no matapos na ni kuntani no. Damo sang nagakalaglag sini kag nagakalisang sini mga kabyanan no.
So dalon ta sa pangamuyo pagi no. Ang aton mga kutang sino pagit kung padala sa pangamuyo. Pangitao dali. Dali awan ng Ginoo no, kaya ang aton mga utod ginswab test ang ligad. Makilala ta nga mga utod no, ginswab test sila. Negative no, praise God no. Okay. Padala taman sa pangamuyo ang aton nga mga kuturan diri sa Lapus Church subong man ang Panimalay Diaz kag merkado ra sila karon sa Kasubo no, kag sa Wibis na hindi ko magsala no ang interment sini. Pag makita niyo man dira sa Facebook nato no. So prayer request kina pangita ta ding ibang prayer request. To share that Jesus will save them from despair. So may bagyo ito sa may ano, sa may hindi naman Hong Kong. That from sin and so much trouble, the people can be free. Go and tell it to the world that Christ is coming soon in victory. Pwede matadiri ka pa ng miyog at ang miyog naton diri ang aton nga mga oy sino pwede Sister Jen Kihong ginatamiyaw man naton diri subong subong man aton nga mga kauturan dira nga nagasubaybay sa aton sini nga gabi. Damo salamat si Brother Alan Kasasiman. Di ko magsala taga San Miguel Iloilo ini, San Miguel Church no. Okay. Nag-like sa aton nga program. Subong man natamiyaw naton dira si Sister Leah Carian Del Rosario Hilosis. Thank you sa pag-upod sa program. Subong man si Rinaldo Migo natin Rinaldo si Pasyo no. Thank you sa pag-upod diri Migo no. Si Brother Eliseo Tampani no. Tagalapas sa Gorobro no. Kag subong man si Brother John Christian Ray Di Chuson no. Thank you bro sa pag-upod no. Diri sa programa naton no. Subong man si Rocky Arcio Dilia no. So thank you gid Brother Rocky sa pag-upod sa program naton diri sa Kamaturan Pagkatun-an. So kung may ara ka mga prayer request no, may gamay pa ta nga panahon diri sa aton nga program, pwede gid kamo maka-upod no sa aton diri nga programa. Prayer request kag papanamyaw aton na nga tagaan sa pag kuan diri no. Tamyaw taman dara si ang aton gali nga kuan no sa aton nga group page bla. Tamyaw taman da si Sister Juliet Paktol Kabigon Tabutol. Isa sa aton nga admin no dira sa group page naton. Kag ang migo tagalita nga taga Takas Church no, si migo naton Rolando Hoxon Lionero. Migo, thank you. God bless. Tamyaw taman dang iba naton nga mga kabyanan sa nang taon tadi ng iba nga mga amigo ding mga amigo tagid nga mga naga-upod sa atong program bala. Brother Ignacio Hilado no sa Tabok Suba Church. Thank you very much Brother Ignacio no pag-upod diri sa atong nga program. Natamyaw taman da si kuan si mga kuan minggo tadi. Rigre si Sister Yen Lerio Yago. Hello Sister Yen. Thank you gid sa gimaras sa Lagro Subong. Si Joe Mark Kabigon Tabutol mga kapid ni. Tamyaw taman dara ang aton utod no Dolores Bunda. Hello Tita Dol. Ngayong gabi tamyaw taman si Maninoy naton ni Marlon Makahilo no. Upod man sa aton nga program. Naka-like sa ligad migo tagali si Rain Jimenez no Gardose. Brother Reynald isa ka malig-o no nga
migo na to, no? Si Sister Lord Jen Carvalho sang San Juan Church, no? Thank you gid Sister sa pagupod. Si David Miral Jordan, si Priscilla Sigaton, no? Thank you gid. Kag si Alvin Alcentco, no? Sang Takas Church. Gaupod man sa aton sa programa na to, no? Babay pa nga kuanta ini, no? Brother Pipi Paternagel, natamyaw mo na ton sa San Juan Church. Hello gid. Thank you bro, no? So dalawang taman sa prayer ang atong mga utod, no? Amigo ko daw nag-ubo sa subong, no? Sa pingin po ina, no? Sige lang. Dalawang taman sa prayer. Karon, no? Ano oras man? Okay, natamyaw mo na ito na akong pakaisa si Sister Anne Marie Proponga. Rama siya nagalantaw sa aton sa sining tio, no? Sa diri sa aton program Lucas and dalawang sa prayer kon si kuya mo. Okay, namin tani ko ma-share naton ini sa aton group page, group messenger. May ko ma-inform mabing aton nga mga grupo, no? Nga makuanta subong, ma-live to subong. Wala ta sila ma-inform. Wala ka preparar ang aton nga mga kuan. Buwas sa gabi hindi lang maglinog sang baskog kang magbagyo sang baskog kay ma-live kita Brother Noy Lot. So basta may prayer request ka mo dira mga kabiyanan, pwede gid, no? Pwede ka mo diri. Kag may panamyaw ka mo, umuya. Dari bayad. Each one needs to hear this truth about eternity. Who will go without waiting to tell it to the world that Jesus is soon to come again. Go and tell it okay. to the world. So, hindi ko makita yung iban ng mga pupanamyaw ba? Kasi misahagid ko hindi ko matamyaw dira. Okay. Bukas klita na kita naman para sa isa naman ka pag-istorya naton nga topiko, no? Yes. Ay. So many souls are dying in darkness and in fear. They need the light from heaven to give them hope and cheer. Who will go to these lost ones, the truth of God to share, that Jesus will save them from despair. Go and tell it to the world, that from sin and so much trouble. So live na live kita gyapon sining gabi. Gamay niya lang ang mga tinapla kita. Sinapiling wait na matamyaw. Si Brother Louie Dilarama. Hello bro. Thank you sa pag-upod sa program. May programa man sila mo. So God bless sa program yung Brother Louie, no? And Lorna Ikayan Gadi nagalantaw sa aton, ha? So thank you sa pag-upod sa program. Thank you. So okay. So pagtapos ang aton nga program sining nga gabi magapangamuyo kita mga kabiyanan para sa aton nga prayer request.
Okay, wala na sang may madugang nga prayer request ni akon panamyaw. Sino ba di? Basta sunod nga adlaw, sunod nga gabi, upo na natin si Brother Diandre. O kung may ara kita guest, no? Sige lang. Sige, para sa aton nga pagtakop, no? Aton na pangamuyuan, ang aton mga gipadala sa prayer sining nga gabi. Ginoong Dios, sa sining gabi nagakalipay kami nga sa diin gintugutan mo kami Ginoo nga makatuon sang malipot nga mga pulong anungod Ginoo sang paghukom. Kabay pa buligi kami Ginoo nga mapaathag namon o kung ma-share namon ang mga kamatuoran mo nga sa diin Ginoo makaluwas sang mga kabiyanan namon kauturan sa amon mga kaingod, sa amon mga mahal sa kabuhi nga sa palabuton sining paghukom. Kabay pa Ginoo makapanguyat kami sa nga hugot dira sa imo Ginoo. Buligi kami sa sining nga gabi pod sa amon karon mga tumalanaw nga kauturan kabiyanan namon karon nga nagapakigupod diri sa programa. Kag kabay pa Ginoo ilayo lang kami sa mga pamalatian, katalagman, disgrasya, labi na Ginoo sa hinali nga mga kamatayon. Kabay pa nga ang balaan nga manugtunda magaprotektar sa amon kag magasalbar sa amon gikan sa mga katalagman kag disgrasya. Salamat gid Ginoo nga ikaw man magpakamaayo sa amon karon Ginoo mga estudyante nga yara Ginoo sa mga stress tungod sa modules. Kabay Ginoo yatag sila ang kinaalam kag ang pagpaubos sa sini. Subong man ang amon mga kuturan nga nagabalatian si Brother Banoy, Bunda, kabay Ginoo ikaw gid magahaplas ang ibabalaan nga lana duaw kasi adlaw-adlaw nga sa diin ikaw magahatag sang comfort siya Ginoo pod man sa iya panimalay. Kabay Ginoo nga ikaw gid magapakamaayo siya, igatag siyang pagkaligon, pagtuong, paglaom dira sa imo Ginoo. Subong man ginapangabay man namon Ginoo ang panimalay Diaz, ang panimalay Mercado, nayara karon Ginoo sa Kasubo. Ikaw Ginoo maghatag sa ila sang comfort kag subong man sa panimalay ni Brother Elmer Aguro, subong man sa pamilya pakamayuha sila Ginoo tagay sila sang kabakod despite Ginoo sining mga kabudlayan kag kasubo nga ila karon ginasuprer. Subong man sa iba namon nga mga kauturan nga hindi ko maisa-isa Ginoo sa akon pakaisa si Jonar Valenzuela. Kabay Ginoo ikaw gid magadapat sing imo balaan nga lana sa iya nga mag-aayo sa Ginoo sa iyang ginabatsyag ang imo pagbuot ang mamatuman Ginoo. Subong man sa iba namon nga mga kauturan nga nagabalatian yara Ginoo sa mga kinawadon, yara Ginoo sa mga paghimudos kag sa mga kasubo. Kabay Ginoo lipaya sila, ayuwa sila sa ila mga ginabatsyag kag ikaw magahatag sa mga kinalanon nila agud magmalipayon sila sa ila kabuhi. Salamat Ginoo sa imo kaayo sa amon sa sining nga gabi. Salamat nga ikaw gid magasabat sa pangamuyo kag magapatawad sa amon madamo ang mga sala. Iniamo na pangabay nga mabaton sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Thank you very much mga kabiyanan. Upod sa aton diri nga technical side ng aton videographer. Nagahandol sa aton balahalon nga kamera. Brother Glenn Brian Dicado kag ang aton partner Brother John Villanueva no. Kung din ka man subong bro, God bless no, kita na kita buwas o kung sunod na adlaw makaupod kita diri no, naidlaw na ding mga viewers no. Kag nagabilin kita sa isa ka lambalanon nga kung kita lang nagatuon sang kamatuoran hindi kita madayaan. Kabay nga Dios magpakamayo sa aton sining gabi. God bless us all. God bless.